Central Negros Electric Cooperative hanggang pamati subong ang gabi. Aha, pasensya gid ma'am, gamay mali ma'am ang pamangkot malang sang pila ka sektor diri sa Bacolod ang ginagid ang Power Watch kay syempre ginaopdan ina sang konsumidor kung ano ginto gastuhan sang 437,000 sang Sineco sa ginpatigayon nga agma. Oo ma'am. Yes, Action Brian, if madumduman nato ng Sineco, nagkanda kita sa aton Annual General Membership Assembly sa September 26 last year. Aha. So after pila man ka years na wala kita nakakandak ng agma. So it is the obligation nato no na magkandak dito sila nga agma, din pangitaan di naton pagi, biskan nakandak lang siya virtually because we owe to our member consumer nga mag-update sa ila sa latest na developments ng co-op. Now, para ma-make sure naton nga ma-encourage naton ang participation sang aton nga MCO, at the same time damo gid ang maka-attend while we are in the middle of the pandemic. That's why we've hired sang aton nga coordinators purposely for the conduct sang agma. So actually sila nagbulig sa aton, nag-reach out sang aton member consumers na kami man we're very limited kay nagpagwa tong aton nga LGU that time na that the AGMA will be held or conducted virtually gid lang. So that's why we hired our coordinators and then we tapped our barangay aton nga mga barangay officials no and leaders ng Purok na gintap ta sila nga maka-coordinate sa ila kag maka-make sure naton nga makagather sila biskan ginagmay lang dira sa ila Purok because we were limited during that time, hindi gid pwede ka gather damo. So ang aton tuyang tumong is maka-reach gid kita sang aton MCO nga biskan sa isa ka Purok may aralan da pulo nga makagather nga maka-witness kag makalantaw sang agma nga ginheld naton virtually. Okay. Kwan ma'am, ang ining 437,000 na liquidate na ni. Ang question pag nila diri, mga lapit na sobra na 4 ka bulan daw wala pagid na liquidate ini kung anong sistema, ang mga resibo sini. Actually, Action Brian, na-liquidate na siya. Aha. Last year pa. It was liquidated, no? Na-receive na sa aton nga mga gintak na barangay captains and Purok leaders. O galing may ara lang din pa ngayon nga additional ang aton nga finance which kinahanglan naton i-comply. So maybe guro why ni sila makakita, guro or makabaton, nag-request man ni sila sa inyo ma'am ining grupo nga ini? Actually, sorry kung nag-request sila sang document. Sang documents or liquidation, pwede ka mo kapagwa sina? Oo, actually, ang Action Brian, nakibot kami because they have this document na intended internally, no? For internal lang gid diya sa opisina. Aha. So natingala kami where di na nila ginwa. So it's not the first time that it happened nga may document nga napagwa nga supposedly So internal lang sang office. So whatever yan nga pangayoon sang aton consumer, nga mangayo sila documents, may ara man sa process. They can request sa office for whatever na gusto nila pangayoon because may ara man na person may ma-approve sila. So with this current bala nga daw kapila nakabeses nga nakapagwa ang mga documents na muni, we're actually conducting some investigation kung paano ni siya nakatabo. Doon nagwa pa nga daw may ara diya nagapalusot sa mga dokumento nyo nga hindi dapat. Supposedly, Action Brian, hindi dapat. Kag ti arang gina-investigate na subong. So we will meeting our lawyers on Monday para ma-guidean kita sa amo ni nga butang. Okay. Ma'am, gina-question nila diri, nagbayad si Sineco sang tag 1,000 pesos every barangay sa Bacolod, 61 barangays. Para sa ano gini siya ma'am? Para makagamit internet, makagamit cellphone, anong sistema? Yes. Naghatag kita sang 1,000 sa kada barangay para ang atong tutumong sabi before the AGMA was was September 26. Nag-meet kita ni sa aton ng mga barangay officials together with MCO Federation sang before the AGMA, a week before the AGMA. If I remember it correctly, that was September 17. So nag-meet kita sa ila, kaging discuss man ni naton nga ikinanglan naton biligan
ang ini nga activity para ma-reach ni Seneco ang 5% kay gina-require ni NEA. Mhm. So, affirmative man, we're very happy nga affirmative ang aton nga mga barangay kapitan, regular representative who were there during the consultative forum. And then, na-agrihan naton na mahatag kita sila sa 1,000, that is for the load. Kag dayon, para maka-stream sila sa Facebook Live. Kag ang sobra, ipapamahaw sa mga maka-attend. Nga limited lang because hindi man kita pwede ka-gather damo ang crowd. Okay. So, 1,000 to makaigo ato sa mga nagtambong dito nga ipapamahaw? Ta pilang pamahaw? Actually, mo na gani action, Brian, no, kung nagkauntarang gamay lang na siya nga amount para sa effort ng atong member consumer na makabati, maka-update sila sa aton nga mga programs kag accomplishments. Aha. So, arang ginahatag na to namon ang sa barangay. Kaya iban, galuto-luto, magluluto diyon, kag panghatag lang. Aha. Ang iban man, pangapi-ngapi lang nila. Para at least ma-make sure nga, may gid galantaw, since virtual kita, wala kita physical nga agma, ma-assure ta nga may participation gid ang aton nga MCO hasta sa mga purok-purok nga level. Tsakto ni mga sobra 8,000 ang nagtambong, ang naglantaw rather, ang nagpamate? That's true, no? And because of that effort, because of that initiative man sa management nga duly approved kag supported man sa aton nga board, now we were able to reach the 5% na gina-required ni NEA. In fact, for Bacolod alone, we had 8,500 plus attendees. So sa kabilugan sa Seneco during that day, may ara kita on the day gid Action Brian, on the day gid nga nagpa-register sa ina nga adlaw, ina nga time sa gin-open nato na registration, more than 13,500 nga attendees. Okay. Anyways, in short, si Seneco nagpagwa sang kwarta, nakakadto gid sa dapat nga kaladtuan, no? Too high or hinabalang hindi amo or sala nga mga paminsar kag presumption sang iban nga kundi naman ito nga bulsa nagpadulong ining 437,000. May receiving na sa Action Ryan, na-receive na sa aton nga mga representante kag barangay official sa barangay kag sa mga purok. So gipanghatag ta na niya para man sa aton mga kaupdanan, para sa aton mga MCOs. Kag wala na nagkadto kung diin lang. So the result is nakita naton nga na-achieve naton ng 5%. Yes. Limbuligan sa tanan, it's concerted effort ng tanan para ma-achieve ito ang 5% since it is the first time, it was the first time nga nagkanda kita sang virtual nga agma. Gani, magkikabudlay na gid sang sitwasyon ta subong alakiti anon tana amoning aton nga kapalaran pasubong atubangon tala ni anay kabay pa magabot ang panahon nga magbalik kita sa normal. Ting ginapangita diri transparency, no? At least tonight na pabalot ang konsumidor sa reklamo sang pila ka grupo ang konsumidor nakatango-tango man sa nagligad tuod, no? Paano nila gamito ng 437,000 pesos sa virtually nga agma, abi nga daw kagamay malang abi sa feeling nila gamay nga kagastuanan nga naglambot sina. Pero tonight na explicar ninyo. Siguro man panahon yun nang magkuha guro programa di sa Action Radio ay for transparency, ano? Pwede gid. Pwede gid Action Brian. Oo, bisan wala kada problema sa amon. Oo, bisan kada Domingo lang isa ka oras abi communicate kamo sa akon kay plastar tana para hindi na sila lagi pangita kada Domingo program kamo diya nga si Seneco nagbakal sang poste nga 30,000 kabilog nagtakod ta sang linya sang kuryente diriho dira at least way na question bala ma'am, no? That's true. Yeah, malagi kami problema, Action Ryan, no? Kasi we're doing our best nga malabot man naton mga MCO, ang support sa aton nga makaisindigid sila kung anong mga ginapanghimo naton sa office. And gina-assure naton sila sa transparency nga ginatawag sa sincere nga service. That's why, that's why. Ako have been in the co-op for the past years. And wala ta iban mapabugal kundi ang pagserbisyo lang gid sang aton nga mga MCO. Sige. With that, mama, maka-communicate kita sa imo, ma'am, kag anytime maka-interview kita sa inyo para sa transparency ginatawag kon kwarta ang pagahambalan. Salamat sa mga serbisyo, mama. Ngayong gabi mabuhay ka, ma'am. God bless aton. Damo ang salamat, Action Brian, kag mayong gabi sa tanan nga MCO sang Seneco. Action Firing Line.